The preceding program was paid broadcast. Any ideas, comments, and opinion expressed by the program hosts do not necessarily reflect the views and opinion of the station. The program and its producers are not affiliated with the station. Sa pag-atubang naton sang aton Semana Santa sa sini nga tuig, kabay nga tugutan naton ang pulong sa Ginoo nga maggiya, magapangulo, kag magatuytoy sa aton sa kamatuoran na tuhoy sa pag-antos, kamatayon, kag pagbanaw sang aton Ginoo sa Kristo sa tinutuyo nga matubos kita gikan sa aton nga makasalanan. Gani pagigupod kamo sa akon kaysa sulod sining 30 ka minutos aton pagapamlanuan sa pulong sa Ginoo ang kamatuoran na tuhoy sa luyo sang krus sang aton Ginoong Hesus. Diri sa aton palatuntunan sa kanginan, dinapay sang kabuhi. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sa sininga adlaw makita sa Ebanghelyo ni Juan sa kapitulo 21. Kag akon pagkabasahon ang versikulo 15. Ang pulong sa Diyos nagpahayag sa aton sa Juan kapitulo 21, versikulo 15. Sang nakapamahaw na sila, si Jesus nagsiling kay Simon Pedro, "Simon, anak ni Juan, ginahigugma mo bala ako sing labi sini sa ila?" Nagsiling siya sa iya, "Huo, Ginoo, ikaw na kay balo nga ako nagigugma sa imo." Nagsiling siya sa iya, "Pahal ba ang akon mga kordero?" And sa kalantahon nga aton nga ginpamatian, "Lord, speak to me that I may speak in living echoes of thy tone. As thou hast sought, so let me seek thy hearing, children lost and lone." Ang inibala nga kalantahon, isa ini ka kalantahon sa pagpangamuyo. Sa handom nga ang Ginoo magapakamaayo sa iya. Agod nga paagi sa pagpakamaayo nga ginhatag sang Ginoo sa iya, mapakamaayo niya man ang iban. Isa ka butang bala nga malipatan naton nga madamo gid sang mga bugay pagpakamaayo dulot nga ginahatag ang Ginoo sa imo kag sa akon. Kag dapat gali nga dumdumon naton nga ang ini nga mga butang ginhatag ini sang Ginoo sa aton, hindi lamang para sa aton lang, kundi nga gamiton taman ini agod nga mapakamaayo taman ang iban, nga mabugayan taman ang iban, nga mapaambit taman sa iban. Amo ni gali ang kamatuoran nga makita naton hindi lamang sa sinakalantahon kundi sa prinsipyo gid mismo sa pulong sa Dios. Masami tamaan kalipot ang aton palanawon sa mga ginahatag sang Ginoo sa aton. Ining paghatag sa Ginoo sa imo kag sa akon hindi lang ni para sa aton, kundi aton man ini mapaambit sa iban. Amo ini nga kon aton nya nga lantahon sa sinikalantahon bala ang iyadri pangamuyo, Ginoo, pakigambal ka sa akon agod nga may ihambal man ako sa iban. Ginoo, tudloi ako agod nga may itudlo man ako sa iban. Ginoo, puna ako agod nga may ipaambit man ako sa iban. So katahom sa siniya kalantahon kay ang kamatuoran nga makita naton gili nga ikaw kag ako galamiton kita sa Ginoo agod nga mahimpit niya ang iya tinutuyo kag plano sa iban nga mga katawhan paagi sa aton. Amo ina ang ginatawag naton pagpangalagad. That is ministry. God completing, fulfilling, working upon the lives of other people through us. Amo ina ang ginatawag naton ministry, ang pagpangalagad. Kagabay pa nga ikaw kag ako nagapaidalom kita
sa pagpangikot sa Maling Espiritu sa aton kabuhi, agud nga makaalagad kita sang nagakaigo sa aton nga Ginoo. Kay ikaw kag ako galamiton sang aton Ginoo, agud mahimpit niya ang iya tinutuyo sa mga katawhan. Ilabinigid ang yara sa aton nga palibot. Lord, speak to me that I may speak. Bago kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa aton ni Ginoo, gusto ko man paiambit ini nga pahibalo sa inyo. Nga kung may ara dira sa inyo nga nagabuylog sa aton matag adlaw nga programa, tinapay sa kabuhi, kag wala pa ikaw sa Biblia nga ginatamdan, o kung may handom ikaw nga makabaton sang bag-o nga Biblia, pwede gid ikaw namon mahatagan, no? Kung malapit ikaw diri sa syudad, pwede ikaw makagadto kag makalabay sa amon diri nga opisina. Yara kami sa sulod sang Don Baptist Seminary Campus sa atubangan sang Iloilo Provincial Capital. Kag malipay gid kami kung makabisita kamo diri, no? Tinguan lang naton nga makabisita kamo during office hours alas 9 tub alas 4, no? Sang kapunanon kag halin ini Lunes hasta sa Biyernes. Apang kun malayo ikaw kag hindi ikaw makakari sa amon diri opisina, pwede nimo i-text ang imo nga pangalan kag subong man ang imo nga address, kag i-text sa akon nga cell number, kay aton gid ina nga padalaan kamo sang Biblia nga King James Version kag subong man Hiligaynon o kon Ilonggo, no? So ang akon nga cell number 0917-1880-832. Nagapasalamat kita sa aton ni Ginoo kay matutom gid siya nga nagapanghikot sa mga kauturan naton nga makasapdag sa bulaton sa Ginoo. Ilabinigid sa aton man nga panghatag sang libre sang sini nga mga kopya sa Biblia. Ini tungod maaluan sila nga nagapakigabuylog sa bulaton sang aton nga Ginoo. Kung may mga pamangkot kamo o kung may gusto kumo dira nga idugang o kung may ipathag kamo sa kamatuoran nga aton nga ginatun-an o kung may butang kamo nga pasalamatan sa mga kamatuoran nga aton nga natun-an, pwede man ninyo ma-text ang nga mga butang sa akon nga sa number, kay malipay gid kami nga makabaton sang inyo nga text messages. So sa gyapon kabay nga Ginoo magaparayon gid sa papatin-ad kag magabugay sa aton sa pagpadayon naton sa bulaton nga gintugyan sa Ginoo sa aton. Beneath the cross of Jesus, amuni ang aton sa gyapon nga ginatun-an nga series, no? Kag ari na kita diri sa nagkakalinain nga makatawhan nga nasagwata nila ang aton Ginoo. Kag ang ini nga mga katawhan wala lang nagpabilin nga amo lang sa gihapon, kun hindi may dako nga pagbag-o nga natabo sa ilang nga kabuhi. Kag nga sa sini nga pagtuon naton subong sa pulong sa Ginoo, lantaw naton ang kabuhi ni Pedro. Kag kon madumduman niyo pa, no, may mga pilana ka mga katawhan nga aton nga natun-an. Halin kay Joseph of Arimathea, from fear to faith. Ang ara sa centurion, from confusion to confession, no? Kag ang sa mga kababainhan, from despair to devotion. Ang mga makita naton sa ila. Kag sa naligad nga mga inadlaw, ang aton nga natun-an sa duwa ka mga gintutunan nga nagpanglakaton pagadto sa Imawos, no? Kag ang aton dira iyang leksyon nga nakuha sila, from agitation to
affirmation. So muna aton nga natun-an karon sa sini pagtuon naton subong sa pulo sa Ginoo, lain naman no ang aton niya pagatun-an si Apostle Peter. From being careless to being cautious. Amo ini ang makita naton sa kay Apostle Peter sang nagliligad nga mga tinion. Tamaan siya kadaso-daso apang sang nasugata niya ang nabanhaw nga manuluwas naton kag ginpamangkot siya sang aton ni Ginoo. Diri naton makita nga nagbag-o ang iya nga kabuhi. Nangin isa siya ka persona nga nangin mainandamon. Halin sa isa ka daso-daso nga persona, nagbag-o siya nga nangin mainandamon nga persona. Amo ining makita naton sa sini nga dinalan sa kasulatan. Kung aton bala usisaon sing maayo ang kapitulo 21 sang 1, diri naton masapuan nga ikatatlo na ini nga tion nga nagpahayag ang aton Ginoong Kristo pagkatapos nga siya nabanhaw sa iya nga mga gintutunan. Kag suno sa makita naton sa sini nga kapitulo, natabo ini sa duog nga ginahinganlan diri dagat sang Tiberias. John chapter 21 verse 1. Kag kun aton diri nga usisaon sing maayo, ining ginatog naton diri Sea of Tiberias. Amo man ini ang Sea of Galilee, o kon ang ginatawag naton kun kaisa nga Lake Gennesaret, no? Kay ang ini gali nga dagat, actually lake ini siya, no? May tatlo ini siya ka pangalan. Sea of Tiberias tungod kay malapit ini sa isa ka dako mandra nga banwa nga ginahinganlan Tiberias, no? Galilee kay ti iyari na siya sa duog o kon probinsya sang Galilea. Kag Gennesaret kay ara mandira ang duog nga sa diin gintawag nila nga Gennesaret. So amo ini ang panawag sa sina mismo nga duog dira. Kag subong man niya kon lantaw naton sa pulong sa Ginoo, makita naton ining si Pedro diri pagkatapos nga nabanhaw ang aton ni Ginoo, pila ka mga inadlaw ang nagligad. Ayan, wala sila sing obrahon tungod nga wala sila kay balo kung ano pagid ang himuon nila. So muno diri si Pedro, mangisda ako, amoy na ginabaladra sa versikulo 3 sang 1 kapitulo 21. Kag nagsiling man ining mga anom ka mga gintutunan, maupod kami sa imo. Kag tungod sini naglakat sila, nagsakay sila sa sakayan, kag sa sina mismo nga gabi nagpangisda sila. Ti sa diri kabutang nga makita naton sa pulong sa Ginoo nga wala man ta kabalo kun gindumilian na sila nga magbalik sa pangisda. Kay ti halin nga mangisda sila sa isda, mangingisda na sila sang mga katawan. Apang wala na sila sa himuon sa sina mismo nga tion, hindi sila kay balo kung anong himuon nila, kay wala man naghatag sing mando pa ang Ginoo sa ila kung anong himuon nila. So ang pinakamaayo nga himuon nila para sa kay Pedro amo nga magbalik sila sa pagpangisda. Kag suno sa makita man naton dira sa pulong sa Ginoo, bilog nga gabi nagpangisda sila, apang wala gid sila sang may nakuha. Tubtob sa kagahon sang nagpamanagbanag na, may isa katawo nga yara sa baybayon. Kay ti tam-an lang sila kalapit sa kilid, no, sang baybay. Kag may isa katawo digto sa ubay sang baybay nga nagtawag sa ila. Kag nagambal, mga anak, may isda bala kamo? Kag tungod dula man sila sang may nakuha, nagsabat sila sa iya, wala kami sang may nakuha. Kag ang ina mismo nga tawo nagambal sa ila, iladlad ninyo ang pukot sa tuo sang inyo nga sakayan, kag makakita kamo.
Wala man kita kay balokon anugid ang rason, apang nagtuman sila. Wala sila kay balokon sino ato nga tawo ang nagambal sa ila, apang gintuman nila. Ayan pwede man sila makapamalabag sini. Makapamangkot sila yan. Mangingisda ka man bala pariyo sa amon? Mas eksperensyado ka pa bala sa amon nga tudluan mo kami? Kag anong pinakamaayo nga tion nga mangisda? Sa kaagahon nga nagabutlak na ang adlaw o kon sa kagabihon nga wala sing adlaw. Kag ano pagid? Ano gid ang kinalain sang natuo kag sang nawala nga bahin? Sang amon niya sakayan kay tamaan malang na kagamay nga duog. Ang wala ka ang tuo sang amon nga sakayan. Ayan, wala gid kita kay balo, pero siguro wala gani na siguro 20 kapye. Kay magagmay malang to yung sakayan nila sa una nga panahon. Hindi to yung katulad sang aton mga fishing boats diri nga madaragko. Gamay ang ilang sakayan. Apang wala na sila nagpamalibad. Wala na sila nagpamangkot pa kun anano, kundi sang ginhambal sang pulong sang Ginoo. Ila nga ginladlad ang ila nga pukot. Kag hindi nila masarangan magbatak sang ila nga pukot tungod sa kadamuon sang isda nga ila nga napukot. Amoy na makita naton. May dako diri nga mirakulo nga natabo. Nga mirakulo ini. Kay kun aton lang lantawon sa normal nato niya pangunauna, hindi gid ini matabo. Kay nga man, bilog gabi, wala sila may nakuha. Karon kay kaagahon na may nakuha sila. Halin sa wala, ginbutang nila ang pukot nila sa tuo, kag may nakuha sila. So isa ini ka mirakulo. Kag tungod sini, si Juan, nga amo ini ang ginakabig nga gintutunan nga ginigugma ni Jesus. Nagsiling siya sa kay Pedro. Ang Ginoo ini, kag sang pagkabati ni Pedro, ano ang ginhimo ni Pedro? Ginsubklob niya ang iya nga panapton. Kay hubo siya na wala ini gapakita nga wala na panapton si Pedro. May panapton man ini si Pedro, pero ang iyang pangibabaw wala niya masuksok tungod kay nagapangisda sila. So nagsuksok siya, no? Sang sina nga panapton niya, kag naglumpat siya sa dagat. Ayan, naglangoy siya, no? Pagadto sa aton nga Ginoo. Kag sunod sa makita man aton sa pulong sa Ginoo, nagpalapit man ang mga gintutunan upod sa ila nga sakayan. Kag sa pagdungka sang ila nga sakayan, ginguyod nila ang ila nga pukot nga puno sang isda. Kag sang pag-abot nila sa higad sang baybay, may ara na nga baga. Kag may mga isda na nga ginasugba ang aton ni Ginoo, kag upod na dira ang tinapay. Isa pagid ato kag ginatawag naton nga mirakulo. Kag gindala nilang isda, kag ginbuligan nila ang aton ni Ginoo sang sugba digto sa sina nga isda, kag nagkaon sila. Kung aton bala isasaon ang pulong sang Dios katahom sang ginhambal diri sang aton nga Ginoo. Si Jesus nagsiling sa ila bersikulo 12, kari kamo kag magpamahaw. Kag anong ginhambal diri sa bilisaton? Karon wala gid sang mga gintutunan nga nangahas sa pagpamangkot sa iyasin o bala ikaw. Kay nga man, nakilala na nila nga yadto nga persona nga nagpamangkot sa ila kagina, kag naghambal sa ila nga iladlad nila ang ila pukot sa natuo nga bahin sang ila nga sakayan, kag nakakuha gid man sila sa madamo nga mga isda, nga ibaluan nila nga amo na ato ang ilang Ginoo, ang aton Ginoo si Kristo. Kag nagambal ang Biblia sa aton si Jesus, nagpalapit kag nagkuha sang tinapay, kag ginhatag ini sa ila, kag subong man ang isda. So kung lang taon naton kung ano ang ginhimo sang aton nga Ginoo sa gabi antes siya pagadakpon kag ilansang sa krus, ginhimo niya man ini sa iya nga mga gintutunan nga duwa ka bilog sa ila pagpanglakaton sa Imawos, sa dalanon sa Imawos. Ginhimo niya man ini sa kilid sang baybayon sang Galilea.
kag suno sa ginambal sang pulong sa Ginoo sa aton, nagkaon sila. Kag sa tapos nga nakapamahaw na sila, nagpamangkot ang aton Ginoo si Kristo sa kay Pedro. Diri sa versikulo 15, Simon anak ni Juan, ginahigugma mo bala ako sing labi sini sa ila? Suno sa iba niya nagatuon sa pulong sa Ginoo, isa ini siya sa mga pinakaimportantigid nga pamangkot nga ginpamangkot sang Dios sa tawo. Una dira ang pamangkot sang aton nga Dios sa Genesis chapter 3 verse 9, diin ka. Sa si Adan kag si iba nahulog sa pagpakasala, nanago sila sa Dios kag ang Dios nagpamangkot sa ila. Diin ka, ginpangita sila sa Dios kag namangkot ang Dios sa ila. Diin ka. Karon sa siniya mismo nga tion, si Pedro ayhan tungod wala naman sa sang himuon kag hindi sa kabalo kung anong himuon niya, ang pinakamaayo nga ginahimo niya amo ang ginhimo niya. Ano ini? Magpangisda. Karon ang Ginoo nagpalapit sa iya kag nagpamangkot. Anong iya pamangkot diri? Simon anak ni Juan, ginahigugma mo bala ako sing labi sini sa ila? Ang pamangkot diri bala nga aton nga siguro aton gid nga pagatun-an kagalan taon sing maayo, ano gid ang buot silingon sang sini nga pamangkot sang aton nga Ginoo. Simon son of Jonas, lovest thou me more than this? Sino ning ginapatuyan sang aton Ginoo? Sang pulong diri nga this, sining pulong diri nga ila, sino ini? Ano ang ginatumod diri sang aton nga Ginoo? Ang ginatumod niya bala ang mga iban pa nga disipulo? Simon anak ni Juan, ginahigugma mo bala ako sing labi sini sa ila? Sa kon sinodra sa mga gintutunan kagaupod mo? Ukon nagambal siya parti sa iya nga pukot, ukon nagambal siya parti sa mga isda nga nadakpan nila, napukot nila. Ginigugma mo bala ako labaw pa sa mga kaupod mo? Ginigugma mo bala ako labaw pa sa pukot mo? Ginigugma mo bala ako labaw pa sa mga isda na napukot ninyo? Katahom sa sinibla nga pamangkot, kay kung lang taon gili naton sa pulong sa Ginoo, amo ini ang pamangkot nga nagbag-o sa kay Pedro. Katatlo ka bises ginpamangkot sang Dios si Pedro, nga tatlo ka bises may tinutuyo ina ayhan. Ini tungod kay katatlo man ka bises nga ginpanginwala ni Pedro ang aton nga Ginoo. Ini tungod kay kon aton nga lang taon sa pulong sang Dios, kag sa aton nga pagtuon pagid sa madason naton nga pagtuon sini, makita naton nga si Pedro nagbag-o tungod na sugata niya ang aton manluluwas nga nabanhaw. Kung lang taon naton sa Biblia, makita naton from being careless to being cautious or careful. From being hasty to being humble. No, ining pulong balang hasty, tamaan ni ka-importante man niya pulong, no? Inang daso-daso bala, inang kadasig lang maghambal, pero wala man ginaisip, ginadumdum kung ano ang ginahambal niya. Kadasig maghimo, pero wala man niya ginisip kung ano ang resulta, ang konsekwensya sang iya nga himo. Di may pulong ina nga ginagamit ang iban nga mga katawan. His foot is in his mouth. Ang iya kuno nga tiil yara sa sulod sang iya nga baba. Ano but silingon sini? Inang tawo bala nga naghambal sa butang nga wala niya ginadumdum ang iya ginapanghambal. Nagaobra sa butang nga wala niya ginadumdum kung anong ginaobra niya, kag hindi maayo ang resulta. Amo ini si Pedro. Kung madumduman niyo pa, makita naton dira sa pulong sa Ginoo sang ang aton ni Ginoo nagpanglakaton sa dagat. Ang aton ni Ginoo nagsugata sa ila. Sa Mateo kapitulo 14 versikulo 22 tubtob 33. Dira sa versikulo 28 anong makita naton? Ginadlukan sila sa aton ni Ginoo kay abi nila bagat.
kag ang Ginoo naghambal sa ila. Ako ini, kag sang pagkahibalo ni Pedro ano ginhambal niya. Ginoo, palakta ako sa dagat, kag ang Ginoo naghambal kari, kag naglakat si Pedro. Apang tungod nakita niya dalagko nga balod. Anong tabo siya? Nagsarurot siya. Panaog. Ti ang pamangkot nga kinanglanon gid ni Pedro nga maglakat sa dagat. Agud ipakita niya nga pagtuo. Hindi ginaton may baluan kung ano. Actually kung lantaw natong gani, dra pagid gani nato nakita nga wala sa sing pagtuo. Isa lang kabutang nga makita naton. Si Pedro nangin daso-daso apang nangin mainandamon sang iya nga nasugata ang aton Ginoong si Kristo. May pagbag-ogid sa iya kabuhi. Aton ini pagapamanadungan sa madason ni broadcast naton. Sa liwat, iningabyan, alagad sa kanginan Pastor Neil Vilches, ang Ginoo magapagkamaayo sa